Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sang Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Updin niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa amon nga website www.digicastnegros.com. Kaagsara kami balantaw sa Kika Channel 11 sa Kabangkalan City, Himamaylan City, kag Banwasang Ilog. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong nga adlaw. Mag-asawa ka nagasakay sa tricycle, nabungguan sa AUV, Mrs. Patay, Mr. Pilason. Isa patay, isa missing sa duwa ka separado nga kaso sa pagkalumos sa kapistahan ni San Juan. Duha ka mga variants ng COVID-19 nga mas makalalaton na trace sa Negros Oriental. Sa Bago City, 19 ka close contacts ang napulo ka mga Bago City employees nga nagpositibo sa COVID-19, nagpositibo man sa virus. Kaag sa tripping ni Ruming, trekking, paligo sa Suba kag paligo sa Busay sa Banwa sa Murcia. Initanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, soldado nga napatay sa engkwentro sa Himamaylan City ang ginlubong na. Ginlubong na kahapon si Corporal Rodney Luces nga napatay sa engkwentro batok sa mga rebelde sang Hunyo sa Barangay Karabalan sa Himamaylan. Napatay man sa amo nga engkwentro ang isa kakatapos ang New People's Army samtang Pilaso naman ang isa ka soldado nga upod ni Luces. Yara man ang mga upod ni Luces nga mga soldado nga nagupod sa pagdulong sa iya ulihi nga palahuwayan kag nagdumdum sa iya nga pagkabaganihan. Ginpahayag naman ni Major General Eric Vinoya, ang commander ng 3rd Infantry Division, nga ang Army ang saludo sa kaisog ni Luces kag sang iya pagsakripisyo para sa ginapakigbato nga kalinong sa isla sang Negros. Sa number 9, tricycle nga may karga nga karabaw, nabungguan sang auto, driver patay. Dead on arrival sa ospital ang 56 anyos nga si Llewellyn Datulayta matapos mabungguan sang iya tricycle nga ginadala ang isa ka auto sa highway sa Barangay Lopez Haina sa Sagay City. Sa investigasyon sa PNP, gikan sa tubuso ang tricycle nga may karga nga karabaw kag padulong kuntani sa Sagay proper sa ginali maglupok ang goma sang side wheel. Kabangdanan nga nadulaan sa kontrol si Datulayta kag nagbunggo sa salakyan sa piyak nga lane. Patay si Datulayta samtang ang iya misis nga si Dory ang pilaso naman kag padayon nga ginabulong sa ospital. Sa number 8, nangin malaba ang pila sa satellite registration sa mall sang Bacolod Comelec sini nga adlaw. Ini ang pinakauna nga satellite registration sa schedule sang Comelec Bacolod. Suno kay Attorney Catherina Trinio Canya, ang Bacolod Elections Officer, mga 400 ang ilang nga ma-accommodate subong nga adlaw. Full force akon 100% sa staff sang personnel sang Comelec Bacolod ang yara para sa satellite registration. May naka-schedule pagid buwas nga adlaw sa amo sa gihapon nga venue. Suno kay Trinio Canya, kay tungod nga Sabado basi damo pagid ang magapadulong. Pero sa gihapon, iga-control sang Comelec ang kadamuon santo sa ilang nga masarangan. Nagbulig naman ang tagdumalahan sang SM Mall sa pagpasiguro nga masunod ang physical distancing kag iban pagid nga mga health protocol. Actually, kung mall registration, nag-expected man kita nga damo ang registration kay kung usually basta satellite registration, damo gid man ang nagakadto sa ina nga mga venues na. Even if hindi sa mall? Basta Yes, especially kung sa may barangay. Kaya kung sa barangay, kami mas damo pag ginada siya ang nagakadto. Especially sa mga barangay nga mga dagko, bala? Mga damo, mga residents. So, damo gina sila. Kailan gina-expect most probably ma-accommodate for today? For today, gina-expect natin maka-accommodate kita, makaya natin 400 ka mga applicants. Sa number 7, duha ka mga variants ng COVID-19 nga mas dasig ang transmission na detect sa Negros Oriental.
Ginpahayag sa kahapon ni Negros Oriental IATF Commander Dr. Leland Estacion nga yara nagkaroon sa Negros Oriental ang duha ka mga variants sa COVID-19 nga mas infectious o kung mas madasig ang transmission. Isa diri amo ang Alpha variant gikan sa United Kingdom nga ginasiling 40 to 80 more transmissible sang sa una nga variant sa COVID-19. Na trace ini sa Tanahay City suno sa kay Estacion kag posible amo man ini ang rason sang madasig nga pagsaka sang kaso sa banwa. Ang isa pa ka variant, mas infectious nga variant nga amo ang P3 nga common naman karon diri sa Pilipinas suno sa kay Estasyon nga na-trace naman sa Dumaguete City. 349 ang bago nga kaso sa COVID-19 ang nagdugang sang kahapon sa Negros Oriental gani nagsaka na sa 2,363 ang active cases sa probinsya. Sa number 6, probinsya sa Negros Occidental, may 161 ka new COVID-19 cases sa June 24 nga report sa Provincial Incident Management Team. 108 naman ang mga naka-recover, kag duha ang napatay bangod sa COVID-19 base man sa mga report gikan sa Silay kag Bago. Sandig sa report sang page sa mga LGU, may 4 ka mga syudad nga may masobra sa 1 ang active cases, kag ini ang syudad sang Sipalay 113, Kabankalan 112, Bago 124 kag Talisay 177 sa June 25 naman nga report. 1,686 karon ang active COVID-19 cases sa Negros Occidental. Sa number 5, 19 ka mga close contacts sang napulo ka mga empleyado sa syudad sa Bago nga nagpositibo sa COVID-19, nagpositibo man sa virus. Sunod sa kay Cinder Rusquillo sang Local Interagency Task Force kag Planning Section Chief, ang 19 mga katapos ang pamilya sang napulo ka mga empleyado. Damlag pa, nagmando si Mayor Nicolas Yurus ang temporaryo nga pagsira sang City Hall humalin Hunyo 23 tubtub 25 para makapatigayon sang disinfection kag contact tracing. As of June 24, 124 ang active cases ang syudad. Sunod sa kay Rusquillo, kadamaan sa kaso sa Bago, mga latnanay sa pamilya. Samtang, magabukas man balik ang City Hall sang Talisay kag Sipalay sa Lunes matapos temporaryo man nga nagsira, bangod sa gipatigayon nga disinfection kag contact tracing. Every day daw wala kami ka nubo sa 5. So, kumbaga, increasing, but ang iyang trend is among family members. Sa number 4, Bacolod kag Dumaguete, kabahin sang napulo ka mga syudad nga prioridad sa paghahatagan sang bakuna. Nadala ang Bacolod kag Dumaguete sa napulo ka mga syudad nga ginatawag nga plus 10. Ini ang mga lugar nga prioridad nga tagaan sang supply sang bakuna bangod sa nagadamo nga kaso sang COVID-19. Ini ang ginanunsyo ni Presidential Spokesperson Harry Roque sa isa ka press briefing. Ang iban nga mga syudad nga yara sa listahan amo ang Iloilo City, Cagayan de Oro City, Baguio City, Zamboanga City, Tuguegarao City, General Santos City, Naga City, kag Legazpi City. Ang pagdamo sang kaso sang COVID-19 sa sini nga mga lugar ang nangin basehan. Parte na ang kadakuon sang populasyon kag kontribusyon sa regional kag national economy. 101 ang dugang nga kaso sang COVID-19 sa Bacolod City kahapon. 1,957 ang active cases sa karon sa Bacolod. Sa number 3, konsihal sa syudad sa Bacolod nga si Elmer C. ang nagtaliwan. Sa edad nga 66, nagtaliwan si incumbent Bacolod City Councilor Elmer C. Inaging kumpirmar sang iyang utod nga si Edgar C. Sunod sa pamilya, nagligad pa nga semana sang naospital ang konsihal antes ginbawian sang kabuhi kaina sang aga.
As of press time, wala pa sang opisyal nga pahayag ang pamilya kung ano ang kabangdanan sa iya kamatayon. 1998 sa nagsulod sa serbisyo si C bilang konsihal sa Bacolod. Sa number 2, isa patay, isa missing matapos nga malumos sa suba kahapon. Sa pagsaulog sa kapistahan ni San Juan kahapon, isa ka bata ang patay, samtang isa naman ang missing. Sa Kanduni, wala na matabangan pa sa ospital ang siyam katuig nga bata nga lalaki matapos ini malumos sa suba sa Puroka, Panakmalan sa Kanduni. Ang biktima ang nagpaligo upod sa iya pakaisa pero siya nakita na lang nga nagalutaw sa suba matapos ang 10 minutos. Samtang padayon man ang search and rescue operation sa mga otoridad sa karon sang Binalbagan pati na sang hinigaran rescue teams matapos malumos sa suba kag madula ang 18 anyos nga si Alquin Okub. Sunod sa pulis, si Okub ang nagapaligo sa suba sa boundaries ng hinigaran kag Binalbagan sa barangay Marina upod ang iya barkada. Samtang nagapaligo, hinali na lang na lumos sunod sa pulis si Okub kag wala na makita pa. Ginatinguhaan sa karon sang rescuers nga makita si Okub. Kaag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Mrs. Patay, Mr. Pilasod matapos mabungguan sang isa ka AUV ang ilang ginasakyan nga tricycle. Antes pa man sang insidente, may nabungguan nga daan nga biker ang driver sang AUV. May 11 ka mga kabataan ang mag-asawa. Yarang report ni Nico Delfin. Nagakiang-kiang kag nagapanalakit pang lawas ni Reynald Sildora sa makagwa sa ospital matapos nga mabungguan ang iya ginamaneho nga tricycle sang Toyota Innova sa Dalan Lacson kagabi. Kaupod niyang iasawa nga si Quintina nga wala naman matabangan kag napatay bangod sang naangko ni mga pilas tugas ang mabasko nga pagkabunggo kag pagdusdos sa ila sang salakyan. Nabatsyagan ko gidya nga ano bla magtrampuling bla. Di pagligid ko diretso ko bangon. Ay sa may gauyat sa akon ginauyatan ako nga hindi ko patindugon. Siling ko pre wala problema sa akon kay pilas lani ang buligilin nyo liliog lang ko bulig sa wahon kaya ara sa sawahon sa dalom salakyan. Sa pagpang-usisa sang katapos ang Police Station 2, gikan ang salakyan nga ginamaneho ni David Palawar sa Barangay Kabug kag didto pa lang may nabungguan na siya nga nagabisikleta. Isa man kababae nga rider nga jutayan niya lang madalasa sa Barangay Pahanukoy ang mareklamo man kuntani batok sa iya sa Police Station 2. So nakainom niya samtang nagadalas ng salakyan papauli sa Talisay. Ang aligasyon na tulugan sa pero nakibot na lang sa dolphin naglumagapok. Ginako naman ni Palawar nga nakainom siya antes na bungguan ng mag-asawa. Nangayo siya sang pasaylo sa nalisdan nga pamilya. Napiyungan ko sa jutay, ito nga nagpahigad ko mo ito naigo diyo, kilin. Jutay man lang. Galing kay Tigisati, tungkol sa kapoy, kag nagpiyong, tuyo, bla, siraw, umunang duro. Nabungguan ko to ang kuhan ng bisikleta. Tapos ang motor din pa-blatter namon, din bilin to ako ni Sinsya. May TUP ko sa akon na bagser ato to. Namon nga wala ko lisensya ato sa Istorya pa ni Sildora, maupod pakuntani ang iya duwa ka mga kabataan sa ilang mag-asawa para magbakal sa mga ginabaligya nga tanom sa Libertad Public Market. Pero nagdesisyon siya nga ibilin sila. Bilin lang mo kay base maulan kag pagpuli ko may karga kami damo kami karga. Din nagibi pag silungin hindi maglain buhat. Ang pagbulig siya asawa sa pagbaligya sang tanom ang nangin trabaho na ni Sildora sang maguntat trabaho sa mall tugas ang pandemic. May 11 sila ka mga kabataan. Sa sininga balay sa kilid sang sapa sa Barangay Zone 2 sa siyudad sang Talisay, nagapuyo ang pamilya Sildora. Bangod man sang hinali nga pagkadula sang Iloy sang Panimalay, silang nagahinyo sang bulig. Diyos na lang bala sa amin. Bakas lang nga hindi man magutman na makakaon man sa tatlo ka bisis sa isang adlaw. Makapa-eskwela ko sa akong kabataan. Eskwela na pinayatan na. Wala nagpareglo ang pamilya Sildora.
Mapasaka sila sang kaso nga reckless imprudence resulting in homicide and physical injury and damage to property batok sa driver sang AUV. Nico Delfin para sa Digicast Negros. Kag sa tripping ni Ruming, kainit kag kapaang sa panahon, basta kinahanglan mo magpabugnaw kag magpaliwaliwa. Kintestingan namon trekking sa barangay Kanandog sa Murcia. Hindi na maagyan sang salakyan ang mga dalan. Ang ini nga parte sa barangay, gin-trekking na lang. Wala namon ginapaabot nga amo sini katahom sang view samtang nagapanglakaton ka. Hindi pa amo sina kainit kay may mga puno sang kahoy sa palibot. Kag at least, makaginhawa ka naman sang fresh air sa kabukiran. Makapoy ang inoras nga laktanay pero ang tanan nga kakapoy sarang maumpawan sa pagtusmog mo sa sini nga suba. Kung hindi ka pa kontento sa pagpanaog mo, pwede ka kabalik pagid kag mag-side trip sa sini nga busay. Upod naman kita sa sini nga adventure buwas 10 AM sa tripping ni Ruming. Barb, kalayo sa kanandog. Kalayo actually. Abi ko sa unang kanandog is cell site, ang mga towers ng TV stations, but kadamo sa galing sa ginatanyag ng mga lugar. Kay nabukid na siya mingo. Kaya hindi pag siya bala na walang balabot sa laki, wala pa siya may ma-explore masyado sa ibang nga tao. Kaya kabudlay, labuton, but kanami gid. Grabe nga experience mo, Ming. Ang alagyan, do ka medyo budlagin. Budlay gid siya. May mga part na hindi na masaka kasalakyan. Kaya may mga natiphag ang mga duta, so hindi na siya malabot kasalakyan. But, ang motong reward mo sa babaw, ang namin nga mga suba kag waterfalls nila. Kag hindi na Barbie, sa kuno ka matapos, damo-damo pag wala pa ma-explore. Kabay pa ma-preserve man aming lugar. Kabay pa. Kagamay itong mga balita sa Negros, subong nga adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga maihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag eksakto ang mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tub-tub sa Lunes, ako naman si Romeo Subado. Happy weekend!